Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa ato nga panguna nga mapagulong dinalan sa mga balita lokal, positibo nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas nagdangat na sa 34. Mass testing ginpatigayon sa mga PUI sa Negros Occidental. Sa balita nasyonal, isa ka bulan nga lapsag sa Bataan nagpositibo sa COVID-19. Pastor arestado sa paglapas sa social distancing matapos pangunahan ang church service. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Lunes Santo, Abril 6, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sir. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 4 minutos na nagaligad sa tak na ang alas 6 sa detalye na sa aton mga balita lokal. Nagsaka na sa 34 ang kumpirmado ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas. Base sa Western Visayas DOH COVID-19 Case Bulletin No. 11, 4 ang bagong kaso sa riyon lakip ng 84 anyos nga lalaki gikan sa Miag-Aw, Iloilo, 40 anyos nga lalaki sa Kalibo, Aklan, isa ka 25 anyos nga lalaki sa Rojas City sa Capiz, kag 59 anyos nga lalaki gikan sa Mandurriao, Iloilo City. Sa records ng DOH, ang probinsya sa Iloilo ang may pinakamadamo nga positibo sa COVID-19 nga may 12, sunod ang Bacolod nga may 7, Aklan may 6, Capiz kag Iloilo City nga may tag-4, kag Negros Occidental nga may 1. Nagapakita sa records ng DOH nga 234 ka mga patients under investigation sa Region 6 ang nagnegatibo sa virus, samtang 107 ka mga persons under investigation ang na-discharge na, samtang 119 ang naka-admit sa gihapon sa mga ospital.
Giern patigayon sa mga frontliners ang Provincial Health Office kag Provincial Government-run hospitals ang mass testing sa mga COVID-19 patients under investigation o kung PUI sa Negros Occidental. Ini ang kabahin sa expanded testing program sa gobyerno probinsyal para may baluan kung positibo o kung negatibo sa COVID-19 ang mga persona nga nagbatsyag sang sintomas sa mga virus. Ang makuha nga swab specimen sa PUIs ang ipadala sa Iloilo Regional Testing Center. Kahapon nga adlaw, Abril 5, 2020, nagpagawa man sang bago nga panumdom ang gobyerno probinsyal pagi sa ila Facebook page nga nagapakita sang laragway sang COVID-19 kag nagapanawagan sa publiko nga magbulig agud matap na ang virus paagi sa hashtag Let's Win This War Now. Sa karon nagapabilin sa gihapon nga isang positibo sa COVID-19 diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ginkonformar ni BCPO PIO Police Lieutenant Colonel Ariel Pico nga nagdangat na sa 364 ka mga persona ang nakalapas sa Enhanced Community Quarantine humalin sa ginpatuman ang ining mando sa adtong tilikdan nga Marso 30. Sunod kay Pico sa lista sa PRO6, nagpanguna ang syudad sa Bacolod sa may pinakamadamo nga violator sa ECQ. Duwa man ni Pico, isa ini ka-indikasyon nga sa piyak sa panawagan sa mga otoridad sa mga pumuluyo nga magtener sa ila mga puluyan sa baylo madamo sa gihapon ang wala nagasunod sa simple nga patakaran. Padayon man nga nagpanawagan ang mga kapulisan sa mga pumuluyo sa syudad nga magtener sa ila sini nga puluyan kang magpakigbahin sa away kontra COVID-19. Madumduman, 3 sa nagaladakpan ang nagapabilin pa sa presuhan kay pasakaan na sang kaso nga paglapas ng Article 151 sang Revised Penal Code o kung disobedience to a person of authority matapos nagbato sa mga kapulisan samtang ginaaresto. Seryoso man ang mga kapulisan nga pasakaan kaso ang 364 ka mga persona nga nagkaladakpan samtang nagapanahon pa tub-tub karon ang pagpatuman sang Enhanced Community Quarantine. Arestado naman ang 3 ka mga persona matapos taktuhan sa mga kapulisan nga nagahampang sang tong-it sa Purok KBS Barangay Sumag, siyudad sang Bacolod kahapon sa hapon. Ang mga nagkalalakpan umusanday Enrique Castigador, 54 anyos, Lenny Ontola, 50 anyos, kag Noel Gale, 55 anyos, tanan residente sang amuman nga lugar. Suno kaya Police Station 9 Commander Police Lieutenant Jonito Pastrana, nakabaton sang report ang kapulisan nga may nagapanahor sa mga lugar kagilayo naman nga ginpadulungan sang kapulisan. Naaktuhan sang kapulisan ang 3 ka mga persona kag nakuha ang baraha, 250 pesos nga kwarta, lamesa kag bangko. Dismayado si Pastrana tungod sa piyak sang katalagman nga mahimo tubangon sang pumuluyo bangod sini nga pandemic mayara sa gihampon sang mga salawayon. Ginaimbestigahan man sang kapulisan kung sino ang matuod nga tag-iya sang lamesa bangod nga ini ang may tatak sang barangay. Preso karon ang 3 ka mga persona sa custodial facility sang Police Station 9 kag natala ng apasakahan sang kaso subong nga adlaw. Sir, nadakpan dagid ni sila base man sa information nga na-receive ta, maging validate aking katuan ta nagranti ara di sila yang tatlo nga nagahampang sa illegal nga panahor nga i-avoid ta ni anay ang pag-tipon-tipon, particularly ang pagpanahor. So ang muna lang despite sa aton nga effort nga dari korida ta gina-informasyon na proper so nga tao daw hindi gyapon makabatas. Kabahin sang pahayag ni Police Station 9 Commander Police Lieutenant Jonito Pastrana. Nagkaladakpan man ang 4 ka mga persona nga nagapanahor sa sitio Tapol, Barangay Enclaro, Banuas ang Binalbagan. Ang manadakpan ginkilala nga sanday Noel Aparicio, 59 anyos, Edna Tahoneras, 48 anyos, Mary Grace Gabileno, 33 anyos, kag Jerhob Aguirre, 29 ako na Benhob Aguirre, 29 anyos, tara nagapuyo sa amuman nga lugar. Sa investigasyon sa Midalbagan PNP, ang 4 na abtan nga akto nga nagahampang sa madyong sa piyak nga napatuman ang Enhanced Community Quarantine. Nakumpiskar sa sining 4 ang isa ka madyong set kag kwarta nga 425 pesos. Yara karon sa kustodiya sang kapulisan ang ining mga nagkaladakpan. 24 naman ka mga construction workers nga nakabase karon sa East Home 6 Barangay Mansilingan ang nagapangayo sang bulig kay punong barangay Boy Pico.
Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Peter Canillo, lead man sa 23 ka mga construction workers sa idalom sang Bacolod MEB Builders Incorporated, masobra na isa ka semana na untat ang ila trabaho, humalin sang ginpatuma ng enhanced community quarantine sa syudad, rason nga nagpalapit ang mga ini agud personal nga magpangayo sang ayuda sa barangay matapos wala nagpakita kag nagbisita sa ila ang kontraktor nga si Felix Lanyuhan. Ang 24 ka mga construction workers nagikan pa sa Kawayan, Kabankalan, Toboso, Escalante kag iban pang lugar sa probinsya. Sa piyak nga bahin, bangod apektado ang 24 ka mga construction workers kag stranded karon sa East Home 6. Handa man si Pico nga buligan ng maini nga malakip sa lista nga makabaton ayuda para sa pagi sa Social Amelioration Program. Ginaresto naman ang duha ka mga gwardya nga naglapas sa enhanced community quarantine kag nakuhaan pa sa ginapatian Shabu sa Indurina Street, Barangay 5, siyudad sa San Carlos. Ang madadakpan kilala nga Santay Eduardo Sondriso, 30 anyos ka nagapuyo sa Barangay 2, Banwasang Hinubaan, kag Ricky Nepal, 29 anyos ka pumuluyo naman sa Barangay Suay, siyudad sa Himamaylan. Sa investigasyon sa otoridad, Santay Sondreso kag Nepal, nakitaan sa nagapatrolya ng pulis nga nagaangkasanay sa motor, kag motorsiklo, kag wala nakasuksok sang face mask, kag wala man nagatuman sa ginatawag nga social kag physical distancing. Sanggin padulog sila kag usisaon, luya pakuntan ni sanduha kung tuyo pakuntan ni sanduha nga ihaboy ang shabu nga dala sa mga ini. Ang duha preso na karon sa custodial facility sa San Carlos PNP. Naghikog ang isa ka lalaki pagi sa pagluthang sang iya kaugalingon sa Carmen Street, Cane Town Subdivision, Barangay 19A, siyudad sang Victorias. Ang biktima ang hungod nga gintago sa Aksyon Radio Bacolod ang ngalan apang nagaedad sang 50 anyos kag nagapuyo man sa among nga lugar. Sa investigasyon sang Victorias PNP, nabatian sang utod sang napatay ang isa ka lupok halin sa kwarto sini kag sang ginlantaw gahigda na sa salog ang biktima kag bulit sang dugo ang kaugalingon. Gindala pa sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Dugang pa sang otoridad, ining naghikog ang may pamahog na nga utason ang iya kabuhi bangod sa ginaantos nga balatian. Na-recover sa tupad sang lawas sang sining suicide ang isa ka 38 nga revolver nga may isa ka basiyo kag 4 ka bala nga wala pa makalupok. Ipatuma naman umpisa karon nga adlaw Lunes ang bagong schedule sang Market Day sa sa tagsa ka barangay sa Banwasang Murcia. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Murcia Mayor Jerry Rojas, ginpahayag sini nga kinahanglanon istriktuhon ang pagpatuman sang Market Day agud nga makontrol ang kanamuon sa mga tao nga nagapadulong sa merkado kada adlaw. Duman ni Rojas iningatikang na desisyonan matapos ang natabong ang pagdagsa sa mapumuluyo sa merkado sang Domingo sang aga. Sa gihapon magabukas ang merkado alas 6 ang aga kag dapat nga magsira ini takna launa sang hapon. Ginalauman ni Rojas nga gilayon mapahibalo asang tagsa ka mapisalit sa barangay ay nasakupan may angos sa schedule agud nga hindi magtuga sang pagsalangisag sang mga tao. Ang akong gingimo na lang, just to make it sure, no, schedule of market day per barangay. Yung clustering na lang namo, no. Monday, 5 ka barangay magwa. Amayko, Canlandog, Santa Rosa, Pandanon, kag Buenavista. Sa Martes man, Minuyan, San Miguel, Lupisayna, Caliban. Merkules, Iglauan, Talutog, Abu-Abu, Bloomingtreet. Pagka Webes, Kansilayan, Damsite, Salvacion, Alegria, kag Santa Cruz. So, gingimuan ko lang ang schedule para makontrol tagit. Si Mayor Jerry Rojas sang Banwasang Murcia. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:14. Isa ka bulan nga lapsag sa Bataan nagpositibo sa COVID-19. Samtang pastor arestado sa paglapas sa social distancing matapos ng pangunahan ng isa ka church service. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua,
likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ika-3, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ika-4, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ika-5, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ika-6, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ika-7, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay ng pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:17. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka bulan nga lapsang nga lalaki gikan sa Mariveles siyudad sang Balanga sa Bataan. Ini ang ginkonfirmar sang local officials matapos ini ang pinaka-latest nga na-record nga kaso sa ila lugar. Sunod kay Governor Albert Garcia, wala na ibaluan kung paano nakuha sang bata ang virus. Sa record sa ila Provincial Health Office, 6 na ka COVID-19 patients ang naka-recover, samtang may 2 naman nga napatay. Sa karon may 124 pa sila ka patients under investigation, kag 3,565 ka persons under monitoring. Ginaresto naman ang isa ka pastor matapos naktuhan nga ginpangunahan ng isa ka church service sa Cagayan de Oro sa tunga sang pagdumili sa mga pagtililipon batok sa COVID-19. Sa nakuha nga video sang taga Cagayan de Oro Regulatory Compliance Board nga kaupod sa operasyon, makit-an nga madamo ang nagtambong kag wala nagsunod sa tawag nga social o physical distancing ang service. Ginabulubanta nga 500 ang nagtambong kaupod ang mga senior citizen nga mas delikado sa balatian. Sunod kay RCB member Antonio Resma, ginkuha na ang ngalan sa mga nagtambong kag ginhibaluman kon may patient under investigation kag patient under monitoring sa ila. Sa ibaluan, gindumili ang mass gathering kangay isang church service bilang paghalong sa paglaptas ng COVID-19. Pasakaan sa kaso ang pastor sa paglapas sa Republic Act 11332 o kon Public Health Concern Act. Mayara na sang 152 ka panibago nga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 ang Pilipinas. Base sa pinakauli nga datos ng pagwa sang Department of Health. Sunod kay DOH Undersecretary Rosario Vergere, bangod sa nadugang ang kaso, naglambot na sa 3,246 ang positibo sa COVID-19 sa pungsod. Doon ni Vergere, nakarecord man sa 7 ka recoveries ang DOH, kagaron yara na sa 64 ang total recoveries o kung nag-ayo. Samtang, nadugangan man sang 8 ang napatay, kagaron mayara na sang 152 ang kabugusan nga mga nagkalamatay bungod sang COVID-19. Ginaduso naman Interior Secretary Eduardo Anyo nga ipadayon ng enhanced community quarantine sa kabugusan sang Luzon, tubtob nga magnubo ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas.
Sunod sa tiglikom ang Interagency Task Force ng gobyerno nga nagatutok sa pandemic ang magsapol karon sa hapon ago desisyonan kun bala irekomendar kay Presidente Rodrigo Duterte nga kakason o kung palawigon pa ang ECQ. Pathag ni Anyo, mas maayo nga ipadayon ang ECQ tubtob magnubo ang kaso kag para masiguro nga hindi magsulit sang umpisa ang pagtingwa sa gobyerno sa pagtapna sang balatian. Base sa initial projection, ginapaabot nga sa bulan sang Hunyo o Hulyo, magasaka pa ang kaso tubtob sa 30,000. Ginbulgar ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga nagpaandam na ang mga eksperto angot sa plano nga hindi na pagpalawigon pa ang enhanced community quarantine. Sudo kay Anyo, ginpahayag sa mga eksperto nga ma-back to zero ang gobyerno sa ginapatuman sini nga mga preventive measures kung gilayon nga kakason o kung undaton ang ECQ. Duan pa naghatag suhestyon ang mga health professionals kag data analyst nga mga preventive measures ang dapat nga ipadayon kag i-maintain agud malikawan ang pagbalik nga magdamo pa ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas kag magresulta naman sa liwat nga pagdasig nga magsaka ang record sini. Luyag man ni Vice President Leni Robredo nga palawigon pa ang enhanced community quarantine kung ECQ sa Luzon. Bukod iya nakita nga dako ang nabulig sini nga mapahagan-hagan ang paglaptas ng virus. Sa interview ka Robredo, madasig nga ma-flatten ang curve kung palawigon pa apang iyagin pahayag nga dapat ipainsyende sa gobyerno sa publiko ang matuod sini nga tuyo kag siguraduhon nga may sufisyente nga relief goods sa tanan nga mga apektado. Palayag ni Robredo, hindi hapos nga mapainsyende sa tao, apang kinahanglan bangod kung hindi nila mainsyindihan, padayon sa gihapon ang resistance. Pabor naman si House Ways and Means Committee Chairman Joey Salceda nga palawigon ang ginapatuman nga enhanced community quarantine agud na mapunggan ang paglaptas ng COVID-19 sa pungsod. Suno kay Salceda, dako ang nabulig sang ECQ bangod na proteksyonan sang gobyerno ang kabuhi sang madamo kag makabulig man agud makabawi sang madasig sa pagkapierde sa ekonomiya. Duha pa ni Salceda nga kung basihan ang duha ka pagtuon, isa sa tong 1918 nga flu pandemic kag isa sang 2008 nga pandemic, nagapakita nga ang syudad nga may malawig nga period sang lockdown ang pinaka-epektibo agud nga mapanubo ang mortality rate kag nagapasaka naman sang employment rate sa medium term. Palayag pa ni Salceda nga may dako nga risgo ang premature lifting sang quarantine kabangdanan nga iya ginaduso ang 15 adlaw nga extension. Gintawag ni Vice President Leni Robredo nga unacceptable kung hindi mabatunan ang ginhimo sang National Bureau of Investigation kung NBI bato kay Pasig City Mayor Vico Soto sa panahon subong sa COVID-19 pandemic. Una dirigin pahayag sa NBI nga ginlapas ni Soto ang provision sa Bayanihan Act angot sa proposal nga pagpahanugot sa mga tricycle nga magbiyahe sa jurisdiction sa piaksang ban on public transportation nga naga-exist bangod sa ginimplementar nga enhanced community quarantine kung ECQ. Suno kay Robredo kung nabasehan ang mensahe ni Presidente Rodrigo Duterte sa umpisa pa lang, ginapasa sa LGU ang pag-asikaso sa ilatag sa kanasakupan. Dugang pa ni Robredo nga dapat ginakilala man ang mga local official nga naga-innovate kag may inisyatibo sa paghimo sang solusyon para sa ila pumuluyo. Palayag pa ni Robredo nga ang NBI dapat ang mga magbulig sa pagsuporta subong nga panahon labi pa nga ang tanan ang nagahimo sang paagi agud pakibatuan ng krisis nga natuga sang COVID-19. Kung iga-donate naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang isa ka bulan niya nga sweldo agud iduga nga pondo para sa pagtingwa sang gobyerno nga matap na ang COVID-19 pandemic. Suno kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, gin-abi-abi sang Office of the President ang inisyatibo sang iban pa nga sangasang gobyerno nga naghatag sang pila ka porsyento sila sweldo sa papag-away sang gobyerno sa COVID-19. Duha pa ni Panelo, magaupod ang presidente sa sining inisyatibo, kaupod sang Assistant Secretary sang Offices of the Chief Presidential Legal Counsel nga maghatag man sang 10% sang ila sweldo diretso na sa Office of the Civil Defense. Samtang, ginpahag ni Panelo nga bukas ang presidente sa tanan nga susyon kaya gina-evaluate ang pinakamayo nga option angot sa posible extension sa enhanced community quarantine. Base sa records atong 2019, ang sweldo ni Presidente Rodrigo Duterte yara ini malapit sa 400,000 pesos kada bulan. Ginbulgar naman ni Senator Vicente Soto III nga may pila na ka mga senador ang nag-donate sang ila sweldo agud ibulig sa pondo sa gobyerno samtang nag-aaway kontra COVID-19. Nagpagawa sang pahayag si Soto matapos ginanunsyo ni House Speaker Alan Peter Cayetano
nga masobra 200 ka mga mabalidha ang maga-donate sa ila sweldo para sa bulan sang Mayo agud ibulig sa pondo sang gobyerno. Suno kay Soto, kalabanan sa mga senador ang nagdonar na sobra pa sa ila sweldo, apang wala lang ginpabalo sa publiko. Nabaluan gindonate man sang iban nga opisyal sang gobyerno ang ilang sweldo kaangay Sunday Manila Mayor Isko Moreno kag iban nga elected officials sang Manila. Nag-apilar ang mga doktor ka abogado sa mga COVID-19 patients ka mga persona nga ginasuspetsuhan infected sang masakit nga hindi pagtaguon ang ilang medical condition para makabulig sa otoridad nga makapatigayon sang mas temprano nga contact tracing. Nagagwa ang ining pag-apilar sa Integrated Bar of the Philippines, Philippine Medical Association kag Philippine College of Surgeons kasunod sa pagpasaka sang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas nga nagakinahanglan sang pagbulong ang wala nagasugid sang matuod sa ilang medical condition ka nagaresulta sa pagkakompromiso sa mga health workers. Sunod sa statement sang grupo, ginpahayag nga hindi sala, hindi man krimen o kun stigma kung ma-diagnose nga positibo sa masakit, apang mas maayo nga hindi pag-ihimutig agud wala sa makompromiso kag makahimo pa sang precautionary measures. Gimpasiguro sang grupo nga wala sang diskriminasyon nga matabo sa pasyente kag sa baylo isa pa ka act of heroism o kung pagkabaganihan ang ila ginpakita nga pagkatampad paagi sa pagsugid sang matuod nga kondisyon sang ila sini nga lawas. Kag sa katapusan nga balita national, mangin operational na ang Rizal Memorial Complex sa Manila subong adlaw Abril 6 bilang quarantine facility para sa COVID-19 patients. Suno kay National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer, Secretary Carlito Galvez Jr., ila iga-inspect kag siguruhon ang quality sa nga nasambit nga pasilidad. Suno kay Galvez, ang Philippine General Hospital ang pwede nga maka-refer sa COVID-19 positive asymptomatic kag symptomatic patients umpisa Abril 7. Dugang patuyo nilang i-transfer ang mga pasyente nga may mild COVID-19 symptoms. Ang nasambit nga pasilidad ang pamunuan sang 3 ka mga doktor kag 50 ka mga nurses gikan sa Armed Forces of the Philippines kag Philippine National Police Medical Services. Naibaluan ang COVID-19 positive asymptomatic and symptomatic patients nga ila iga-refer sa nga PGH ang magatiner sa air-conditioned cubicles sa Rizal Memorial Coliseum. Inyong ipamatian ang ato ng pangunang mga balita sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa